Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, SSS magabaton application sa calamity loan sa Nobyembre 17. 24 kakatapos sa NPA, nagsungka. Sa balita nasyonal, Anay Bucor Chief, ginlaslasan si DOJ Secretary Remulla. Mga pamatanon nga wala makapabakuna, mahimo halinan sang outbreak sang COVID-19. Sa balita internasyonal, anong patay sa pagbungguan ng isang duwa ka eroplano sa Dallas. Sa sports, Gilas Pilipinas, daog naman kontra sa Saudi Arabia sa FIBA World Cup Asia Qualifiers. Balita entertainment, Miss International Pageant sa Uganda, kanselado na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan na dapat ikonsiderar antes mag-abroad. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 14, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boydran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sir. Good morning liwat mga kaaksyon. Morning liwat action doors. Good morning man sa imo Action Boy, kag sa mga ka-action taliwat. Happy Monday. Happy Monday. Kag 41 days to go na lang kita before Christmas. 48 days before ang 2023. Sa aton dira nga mga drivers, mga vendors naton, good morning sa inyo. Sa mga nagapangapay dira, sa mga kapihan, mayong aga man, no? Sa mga tag-iyas ng kapihan da, mayong aga dira sa inyo, no? Sa kaya Mary Joy Fuentebella ay si kumari mo. Oh, good morning sa imo. Miss Georgia Gargasiran, cheers to you, no? Atia Kim Iriman, good morning man. Kag kay Ana Sinoro aragyapon gopod sa aton. Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good morning man. Dira sa imo amigo. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Sa kay John Rodolph Kadagat Garcia. Maing aga sa Barangay Bagunawa sa San Enrique, no? Sa kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, Kagawad King Rumbines, morning dira sa imo sa may hinubaan. Sa kay Jane R. Ributon, good morning man. Good morning kuno niya, good morning action girl and boy. Action girl and boy gidya. Bongga. Good morning, mada sa imo. Sure ka nga akong partner girl ha. Oh. Ala ka lain si Action Boy. Ala ka lain si mo. Good morning dira sa inyo, no? Kag dira sa kay Migo Taleo Talaban la sa Manghanoy, maing aga man dira sa imo. Yes. Mayor May morning dira sa imo sa may Banwa sang La Castellana. Good morning. Kay Jose Hirson Lapinig Hunyo sa Stonehaven, Granada. Good morning. Maing aga man dira, no? Shout out ya lang sa taga IPM kuno, basura liw ko kuha isa na kabulan. Gani man. Ano ni Hindi ka rason sang nagproblema na da ang IPM kaya ang dalan pakadto sa Filisa. Oo, sang Bagyo Paeng. Sa Bagyo Paeng daw naguba, hindi ka agi. Hindi wala gina napangitaan solusyon ba na But no sila na lamang inaman Hindi gani ko na muna kay ako bala. Sus daw pista sa amon pagkadto sang kuan mo. sang IPM. Sa IPM daw pista mo magmulapit man sa bulan. Sus lingkuari mo daw pista ba? Ano na lang na yaman. Jen Alvarez, morning man sa Cadiz City. O sige, standby na sa mga balita lokal.
Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Sa detalye na sa mga balita lokal, mag-aumpisa na sa Nobyembre 17 sa tuig, tubtob Pebrero 16 sa masunod nga tuig, ang pagpamaton sang application para sa calamity loan sang Social Security System diri sa Bacolod. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahag ni SSS Bacolod Branch Head Maria Sheila Galeno, ang application na patagyunon paagi sa online. Suno kay Galeno, ang miyembro sang SSS nga pwede makaloon na mo nakahatag na sang kontribusyon sa sulod sang 36 kabulan, kag may latest ni 6 kabulan nga posted contribution na isa ka tuig antes sa pag-loan. Ginklaro man ni Galeno nga hindi na maka-avail sang calamity loan ang may mga existing pa nga calamity loan. Apang mahimo naman nga maka-avail sang calamity loan ang may salary loan kag hindi pagibuhin sa makuha nga kwarta sa calamity loan ang outstanding balance sang salary loan. Naibaluan ang Western Visayas sa dinalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod agin paidalom sa state of calamity bangod sa epekto sa paglaslas sang Bagyo Paeng. So, anong requirement? Kinanglan pa may proof nga kahit calamity stricken area kita, may proof nga naguba balay mo. Sa aton nga calamity loan no, sa mga employed members, wala sang amo na nga requirement. Pag-apply lang sa online. So, pero ang mga employees gina-certify ina sang employer nila sa gihapon. No, kinahanglan ma-certify gidira ang employer nga gapasugot sila nga mag-calamity loan ng ilang nga empleyado kay ti sila nang mabuhin mo. Ang kabahin sa payag ni Sheila Galeno sang SSS Bacolod. Nagtanyag naman sang condonation sa penalty sang ang security o kung social security system o kung SSS para sa mga naka-avail sang housing loan sa to sang SSS nga tubtob subong wala na nagabayad o kung mayara pa sang balanse. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahayag ni Engineer Antonio Wong sang SSS Housing Acquired Assets Management Section nga nagumpisa ang ila condonation program para sa housing loan sa Oktubre 1 nga magalawig tubtob Disyembre 31, 2022. Sa idalom sang condonation program, i-waive o kung dulaon na ang penalidad sa mga housing loan sa baylo bayaran na lamang ang obligasyon nga balayran. Sino kay Wong may mga naka-avail sang housing loan sa SSS nga tag na 10 ka tuig na nga wala nagabayad. Ang mapaslawan nga magbayad sa katapusan sang Disyembre ang ipaydalom sa foreclosure ang pulian. Nibaloan ginpauntat na sang SSS ang housing loan sa tupang dekada 90 magluwas sa mga OFWs nga tubtob subong padayon ini nga ginatanyag. Ang aton nga penalty condonation program for housing loan nagsugod ini siya actually last year. It all started last November 2021. Nag-end siya sang February 2022. In-extend until May. Kagdason nag-extend pagit until July. But due to gusto naton mabuligan pagit sila, ma-extend naton nga relief sa mga housing loan borrowers na delinquent. From October up to December 31, ang programa naton nga condonation program. Kabahin sa pagpahayag ni Engineer Antonio Wong sa ang SSS Housing Acquired Assets Management Section. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginaabi-abi ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte ang pagbalik sa gobyerno sang 24 ka mga miyembro sa New People's Army. Sino kay Pasaporte, personal ang itambungan sa kahapon nga adlaw isa ka simple nga ceremonial turnover ceremony sa mga armas, granada kay iban pagikan sa mga rebel returnees nga ginpatagan ni sa headquarters sang 94th IB nga nabase sa Ayungon, Negros Oriental. Ginpahayag man ni Pasaporte nga mayoriya sa mga katapos ng NPA nga nagsurrender amo ang grupo sa Central Negros 2. Nalakip na diri ang isa ka vice squad leader, isa ka medical staff kag isa pa ka CO sang unit militia. Ginsurrender sa mga katapos ng NPA isa ka shotgun, isa ka kalibre 22 nga revolver, apat ka kalibre 38 nga revolver, 3 ka rifle grenade kag isa ka granada. Nagapanawagan man si Pasaporte sa iban pang mga katapos ng NPA nga nabilin sa mga kabukiran sa isla sang Negros nga magbalik na sa sabak sang gobyerno kag mga buhi na sa matawhay upod sa ilang nga pamilya. Nagapabilin sa kustodiya sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa
Barangay Tambo, Banwa sang Ayungon, probinsya sang Negros Oriental, ang 24 ka mga rebelde nga nagsungka sa militar sa nga Biyernes, Nobyembre 11. Sulod kay Police Lieutenant Colonel Van Donald Almonte, ang commander sang 94th IB, nagapadayon pa ang validation kag verification sang militar sa identity sa mga nagsungka nga rebelde, rason kun nga temporaryo sila nga ikustodiya sang militar. Dugang pa ni Almonte, luyag man sang militar nga mapabilin ang seguridad sa mga nagsungka. Nagbulig man sa pagkilala sa mga nagsungka nga rebelde ang mga anay rebelde nga una nga nag-surrender sa militar ka nagabulig na sa karon sa kampanya sang gobyerno. Ang mga nagsungka mo sanday Gerald Pacunla Gante, Maria Magdalena Hinon Alipoon, B-Boy Lisandra Lozano kag madamo nga iban pa. Ginhatag sang personal ni General Benedict Arevalo, ang commander sang 3rd Infantry Division, ang Military Merit Medal sa 54 ka opisyal kag enlisted personnel sang 62nd Infantry Battalion na ginhiwat ni sa unit headquarters sa Barangay Libas sa Banwa sa Isabela sa diri sa probinsya. Ginkilala ang katapos ng militar bangod sa ila professional competence, dedikasyon sa trabaho kag outstanding performance sa ginhatag nga responsibilidad sa ila kag sa kadalagan nga sa combat operations sa Gihungan City sa Negros Oriental. Madumduman nga ang 62nd IB ang nakaupod sa sunod-sunod nga enkwentro sa Negros Oriental nga nagresulta sa pagkapatay sa duha katapos ang CPP-NPA nga yara sa idalom sang Central Negros 1 Committing Rio Negros Cebu Bohol Siquijor. Agin kilala kay Michael Asuncion alias Raymond kag Marlon Albino alias Mag kag pagka-recover sang war material sa sitio Mansalukon sa Barangay Kalupaan sa siyudad sang Gihungan sa Oktubre 22 sa din nagluntad ang unang engkwentro kag insundan sa ikaduhang engkwentro sa Barangay Planas sa amuman nga siyudad sa Oktubre 19. Sa mensahe ni Arevalo, gindayaw man sila mga resultado bangod sa ila pagserbisyo, dedikasyon, kaisog kakabaskog bilang katapos sang militar. Nagpadala sang sulat sa Bacolod Mayor Albi Benitez kay Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Verriere nga nagapabalo sa intensyon nga luyag sang Bacolod nga mangin isa ka Universal Integration Healthcare Site sa kon UIHCS. Bangod sini nagpasar sang resolusyon ang sangguniang panlunsod nga nagasuporta sa sining atikang sang alkalde nga gin-author ni Councilor Calo Puentevella, ang chair sang Committee on Health. Inibase sa Republic Act number 11223 o kanang Universal Healthcare Act. Base sa resolusyon, ang Bacolod ang luyag nga mangin isa sa mga lugar nga una magapatuman sang amo nga layi. Ginbisitahan man ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang National Critical Care and Trauma Response Center sa Darwin, Australia. Ina ang kalakip sa katapusan ng mga aktibidad ng ipatigayan sa gobernador sa iyang official visit sa Australia antes magbalik sa Negros Occidental. Si Lacson ang nagigsapol man kay Professor Len Notaras, AO Executive Director. Ila ginambala ng Australian Government Disaster kag Emergency Medical Response. Ang NCCTRC ang nagatanyag sa clinical kag academic leadership training sa disaster, trauma care kag international education. Kaupod man sa gobernador si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag 5 pa ka mga department heads kag empleyado nga nagabugos sang 7-man team delegation. Si Lacson ang magabalik na sa pag-report sa Governor's Office karon nga adlaw Lunes. Nagpatigayon sang libre nga film showing sa Cadiz City Arena ang lokal nga gobyerno sang syudad sang Cadiz Negros Occidental bilang kabahin sa anti-drug abuse advocacy sang syudad. Ang pelikula may tigulo nga Buy Bust Queen sa diin nangin partner sang syudad sa among aktibidad ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa mensahe ni Mayor Salvador Escalante Jr., iyagin pahayag sa atubang sa managtambo nga government workers nga isa ka pribilehiyo ang pagserbe sa gobyerno nga wala sang drug abuse kag addiction. Samtang si Investigation Agent 3 Jinx Escropulo, pamuno sa PDEA Negros Occidental Provincial Office, ang nag-lecture may kangtanan sa drug abuse prevention and control. Ang mga pelikula ang bukas sa publiko sa Cadiz City Park sa diin. Nagtambong man ang film director nga si J.R. Olinares kag mga artista nga Sanday Jeric Raval kag Elaine Ochoa. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Anay Bucor Chief, ginlaslasan si DOJ Secretary Remulla. Samtang mga pamatanon nga wala makapabakuna, mahimo halinan sang outbreak sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500. Puerti nga apiliti!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sige O, si kumari ko da Teresa Linaha Kayaw, ara gyapon agapod gyapon sa aton with kumpare ko da Gilbert Kayaw, no? Si hada ko Jocelyn Song Komedya, ara man. Sol Lama Barnatsa. Sawadika. Good morning dira sa imo sa Oy, Thailand. na 1 year gali subong nga nagkadto di si Senator Mig Zubirio. Nagara sa imo da? Oo, nakita ko. So kaya ang memory. 1 year nga nagpa-picture kasi iya. 1 year nga nagkadto di siya Blahaw Hindi last. nakakadto pa na di siya sa programa na mo ni Vice Gob. Nakadto pa na di sa? Kapag programa sa kay Vice Gob nga bisita sa ni Sang sano Vice lang? Gob sang mga tisanom na tunagsugod si Vice Gob programa. Oo, ara na siya, nakakadto na siya. Ti duwa mo man ni Vice Go in action. Ate guro amo na guro 1 year. Nainit ko. Kaya di ba Monday sa bon? Ti Sunday ni last year. Tiyan mo na. Ikaw na lang daw. Dumaka na. Ako na siya last year nakadto. Hindi pa sa Senate President at that time. Hindi pa. Papili pa lang to sa senador. Oo. Kaya man? Asang nagligad kung sa ng re-electionist na sa sang ining 2022 election? Dali lang. Kaya medyo nalipat ko. Kung re-electionist na siya or hindi. Kasi re-electionist siguro. Kay Ay. before sina si Kwan mo si nag-upod na sa una kay Angara sang 2016 mo. Ginaupdan niya pa sa kanday Angara kampanya. So pag 2022 siya naman. Ti re-electionist siguro. Kag nag Senate President sa dayon. Yes. Mig Subiri. Okay. Janelo Sanzino, sa Kanduni. Good morning. Morning. Ari na si Kagawad Imbong Jocampo. Uy, good morning, kagawan. Upod na sila sa kapihan ni Chuna. Upod kay Kapito, kag kay Jom Somsyo. Ay, bago siyang recruit. Amo na yung former councilor sa Bago. Former councilor isa si Jom Somsyo. Good morning daw sa imo, councilor. Morning, councilor. Kay Veronica Santillan Manukan. Kag kay Kagawad Ulay Abalahon. Oy, good morning, Gawad. Meeting naman ta sa Wibist man. Sige lang kami yung meeting, you know. Kapala meeting sa amo niya kami pa ya. Ari na si Michael Jonciso na to sa Gion District sa Kyoto, Japan. Ato naman sa Japan si Maninoy mo. Yes, oo. Dalaan niya ako ng Japanese. Japanese humay. Sige. Kay Jerry, aring alit. Good morning. Tamya niya lang ayan nanay kag tatay sa may barangay San Jose sa Bayawan, Negros Oriental. Kay nanay niya Toto, tatay Pito Alit Senior. Kay sa tanan ng mga listeners sa Action Radio Bacolod, mabuhay ang Action Radio Bacolod. Siling ni Jerry Alit.
Good morning dira sa imo, no? Dayna Evangelista Hiroka, morning lot sa imo dira sa Tapi, Kabankalan. Kag si Karen Bonda. Sino to ginagtamyaw ni Karen sa madami na tamyaw sa nga birthday galing kay sa Facebook, no? Sige, anyway, good morning dira sa inyo, no? Sa mga abyan naton dira sa Alagad Radio, sa may hinubaan, good morning sa inyo, no? Sa nag-monitor dira, mayong agagid sa inyo. Standby na kita sa aton mga balita national. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginlaslasan ni Anay Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya kasunod sang kasong ipasaka sa iya may angot sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Mabasa o kung mas kilala kay Percy Lapid. Sunod kay Bantag, dapat maghalin na sa pwesto si Rimulya bangod nga wala na siya sang kredibilidad. Duga pa ni Bantag sa pagtudlo ni Rimulya sa iya bilang mastermind sa pagpatay kay Mabasa, nagakahulugan lamang ini nga abusaran sa Telekom ang iya nga pribilihiyo. Alegasyon pa ni Bantag, ginagamit man ni Rimulya ang iniha kaso, agud nga mangin prominente kung makilala, kasunod nga siyang may plano nga magpapili sa mas mataas nga posisyon sa 2025 midterm elections. Pahayag pa sa Anay Bucor Chief, tuyo man ni Rimulya nga matago ang isyu sang iya nga bata nga nadakpan sa bypass operation kag nakuhaan sang minilyon ka pesos nga illegal nga droga. Nagapati man si Bantag nga wala na sang moral ascendancy si Rimulya o kung hindi na masaligan ang iya nga maprinsipyo kag pagpangalagad sa Department of Justice. Ginangkat niya na Bureau of Corrections kung Bucor Chief Gerald Bantag si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya nga magpatigayon man sang press conference kay ipalayag sa publiko ang kaimtangan sang kaso sang yabata nga nadakpan sa buy-bust operation sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Sino kay Bantag dapat man nga i-expose ni Rimulya ang kamatuoran o kon resulta sa investigasyon sa kaso sang yabata nga si Juanito Jose Diaz Rimulya III nga nakuhaan sa 1.3 milyones pesos nga
dried marijuana nga isa kasaha isang high-grade marijuana. Dugang panibantag ang pagduot sa isa ka persona angot sa isa lamang ka kaso ang hindi maayo nga tikang sa isa ka Justice Secretary. Madumduman nagplead nga not guilty ang bata ni Justice Secretary Rimulya sa kaso nga illegal drug possession sa Las Piñas Regional Trial Court. Nagpaandam naman ang Department of Health nga mahimo mangin halinan sang outbreak ang hindi bakunado nga mga pamatanon. Sunod kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, bangod nga napaslawan ng gobyerno nga malambot ang 95% sa immunization target sa mga pamatanon. Ginakabig sa DOH nga cause of concern ang pamatanon nga hindi bakunado. Dugang pa ni Vergere, kapin 2 ka milyon ka mga kabataan nga nag-edad 2 ka tuig panubo ang wala mabakunahan. Samtang 36% lamang ang fully immunized nga mas manubo sa 95% nga recommended rate sa United Nations Children's Fund agud masiguro nga malikawan ang outbreak. Para mas mapasanyog ang ekonomiya, ginengganyo ni Senator Bongo ang gobyerno nga padayon nga pabaskugon ang pagbakuna kontra COVID-19. Ini matapos ginreport sang Philippine Statistics Authority o PSA ang mas sobra pa sa ginalauman nga 7.6% nga pagsanyog sang gross domestic product o GDP sa katatlong quarters sang sining nga tuig. Suno kay Go padayon pa nga naga-improve ang ekonomiya sang Pilipinas sa karon nga ranggo sining nga nagbutang sa Pilipinas sa posisyon nga ikaduha sa pinakamadasig nga nagatinad nga ekonomiya sa Southeast Asia. Sa piyak sinigin, klaro naman sa senador nga hindi overnight ang nga milagro economic performance sang pungsod. Rason nga nagalaom siya nga mapadayon pa ini nga mapabaskog sang karon nga administrasyon. Dugang panigo dapat bakunado para mas protektado bangod kun mas madamo ang bakunado, mas safe ang mga tao kag mas madamo nga palangubian para sa Pilipino. Nagpasalig naman ang Department of Migrant Workers nga mangin transparent kag accountable sa tuman kadako nga pondo nga ila ginaduso para sa tuig 2023. Suno kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, ang 16 bilyon pesos nga pondo ang makabulig sa DMW nga mangin operational kag makahimo sang madamo nga programa. Ginpasalamatan man ni Ople ang Senado sa pagsuporta kapag aprobasang pondo para sa 2023. Sa 16.3 bilyon pesos nga pondo sang DMW, 11.77 bilyon pesos diri ang ialokar sa Overseas Workers Welfare Administration, samtang nabili naman ang ipain sa Office of the Secretary kag Retirement and Life Insurance Premiums. Duwa pa ni Ople, plano man sang DMW nga magpatukod sang 16 ka mga regional offices sa pungsod. Nagpasalig naman si Presidente Bongbong Marcos nga magakopera sa kampanya agod mapabilin ang kinamatarong sa mga migrant workers kag kababainhan. Sa ginpatigayon ng Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN-Canada Commemorative Summit, ginpasalamatan ni PBBM ang Triangle in Asian projects in Canada nga nagapabakod sang patas nga migration policy sa Asia. Ginabi-abi man ni PBBM ang pagpatuman sa Asian Regional Plan of Action on Women, Peace and Security. Ang ini nga programa ang may tinutuyo nga suportahan ang upskilling kag empowerment sa women entrepreneurship labi na sa micro, small and medium enterprises. Sa datos ni Marcos, mas sobra 900,000 ka mga Pinoy ang nagatinel sa Canada kag nangin kabahin na sa Canadian society. Nagapanawagan naman si Presidente Marcos nga padayunon ang kooperasyon sa Association of Southeast Asian Nations kag sang Estados Unidos sa bahin sang maritime security kag transnational crime. Suno kay Marcos, dapat magpadayon ang pagbinuligay sang Amerika kag ASEAN sa pagsulbar sang problema kontra illegal, unregulated kag unreported nga pagpanagat, marine plastic debris kag marine pollution. Ginabi-abi man ni PBBM aktibo nga advokasya sa Estados Unidos kag mga konkreto nga proyekto bilang pagsuporta sa matikang kontra krimen, terorismo kag human trafficking. Duga pa ni Marcos, kinahanglan man nga mapabakod ang capacity building programs para sa mga law enforcement agencies piagi sa International Law Enforcement Academy kag senior officials meeting on transnational crime. Komitido man si PBBM nga mapabakod pa ang regional peace and security. Pabaskugon pa sang Pilipinas kag Japan ang kangtanan sang duha ka pungsod. Ini ang nakasugtanan day Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Japanese Prime Minister Fumio Kishida matapos ang malipot kapag sinapol sa sidelines ang ASEAN Plus 3 Summit nga ginpatigayon sa Cambodia. Nagbilib si Kishida sa presidente sang unang nagsapol sa tuong Setyembre sa sidelines ng United Nations General Assembly sa New York. Nagapati ang presidente nga maangko nila ni Kishida ang matinutuyo basta magbuligay lamang ang duha ka pungsod.
lungsod. Nagilaom naman si Kishida nga batunon sang presidente imbitasyon nga state visit sa Japan. Kabulig sang Pilipinas ang Japan sa pagsolusyon sa disaster management, COVID-19 response kag infrastructure development. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Ang ato mga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, dira bala nga may kabudlayan sa pagpamuhin. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Okay, so 41 days na lang before sang Christmas mga ka-aksyon. Kag 48 days before sang New Year, no? So lapit na lang ang aton nga pagsaulog sang Pasko, no? Patamat ta ka mga daanda sang paputos ang mga pamaskwa nyo da para sa mga ihada kag ihado. Ang mga ihada kag ihado naman yung duludagko na kamo naman niya Pasko sa mga maninay nyo, no? Sige. Kay Mary Ann Valencia Escraela. Good morning man dira sa may Banwa sang La Castellana. Si Miss Veronica Santillan Manukan dira sa Barangay Handumanan, Mang Agaman. Kay Ronnie Roma Ronario. Good morning man, no? Sa imo dira. Bong aton mga pulis daw di binas, no? Kay November 15. Daw kuha na sila yan, daw may ara ng ilang bonus, daw ginrelease na sa PNP. So, ma-start na sang pagdeposito sa ilang mga ATM by November 15, no? Early Christmas gift, no? Para sa mga katapo na ton sang PNP, no? Kag, amo man ang sa gobyerno, mga empleyado sa gobyerno, pag-intindi ko ang ilang 13th month gina-release na siya not later than November 30 mo. Not earlier than November 15, not later than November 30. Ti magsiling ka gani not earlier than November 15 pagka 15 na process na dayon niya. Subong pa lang preparado ng papilis. No? I-release na niya. Dako na ginabasta si within this week makakuha na siya. Ma-release na ang 13th month pay sa aton mga empleyado sa gobyerno. So, para nga makapamakal na nga daan sa mabalaklon para sa Pasko. Ano na? Ang gobyerno, ang empleyado sa gobyerno. Ano? Mabato naman ang sila nga 13th month pay. Oo, boss, no? Ang half bala sa ilang 13th month pay, kaya ang half sila ginahatag sa May mo. Oh. So, ang half sila, i-release na siya. Not earlier than November 15, not later than November 30. Pagka November 15 na, subong 14 subong, preparado na ng papilis. Of course. Pagka 15 na, process na dayon. Ara na dayon. Preparado na yung papilis. Pagka 15, process na dayon. So pagka, buwas mabato na nasa ibanda. Sana all. Lawig na gina, ini nga simana, ara na ang half sa ila. Kaya man, daso ni process na mga bonus pa mo. Ang Capitol employees, garo may bonus naman na. Ang Bacolod, I don't know, kung may mara, manas la bonus man. Amo yung tsakto nga pagbalik sang yuhom. Na, pagbalik kayo mo kung may ara bonus. Oo. Galing kayo sa Seal of Good Local Governance, daw ay madala ang Bacolod daw.
sa seal of Ay, good oo, local no? governance. Balo ka ang SGLG, isa ni sa basihan mo sa pag-release ng bonus sa mga empleyado. Tingitaan man nila pagi kung paano mapalusot, bala? Kaya tapos tani kung ara ka sa seal of good local governance, kay basis na siya para sa tawag na ito productivity bonus mo. Yan. Doang hinubaan tiyang sa performance last yan, no? bonus, ha? Doang hinubaan tiyang sa last doon Hinabaan, nakasulod. Aho. Himamaylan, Araman, Bago City, Araman. I think ang Talisay. Talisay. Nakasulod man. No? Basta daw pinalan to ka LGU diri sa Bacolod, sa Negros mo ang nakasulod. Sa nakakaawa na hatagan sa seal of good local governance. Sino niya si ay na ganun Hala, siya. siling ko gid Lori Medina, ginbaha naman ta ni Lori. Baha naman tayo ni Lori Medina. Wow, liw ko gani kay Lori gani. Kuha lang sa. Ano kabla ko, wala pa black kasi, black. Pwede ko na sa ma-black Black. Ito na. Duga-duga, white tagid ka. O sige, standby na kita sa mga balita o kung duga nga mabalita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Kag sa detalye, balita international, patay anom ka mga tao matapos nagbungguan ang duha ka World War II nga eroplano sa Dallas. Ang eroplano nga single pilot Bell P-63 King Cobra kag Boeing B-17 Flying Fortress ang kalakip sa Wings Over Dallas Air Show. Kalakip sa napatay ang duha ka retirado nga piloto nila. Wala naman sa napilasan o napatay sa mananggalantaw bangod ang B-17 ang may 4 tubtub 5 ka crew. Gintawag ni Dallas Mayor Eric Johnson nga isa ka terrible incident ang panghitabo. Sa balita naman sa negosyo, ginapaabot nga magalawig ang rollback sa diesel sininga semana, samtang padaan naman nga magasaka ang presyo sa gasolina. Sunod sa Uni Oil, paabuton sa mga motorista ang pagsaka sa presyo sa petrolyo sininga semana. Ginapaabot man ang presyo sa diesel ang magadubo sa 35 tubtub 45 sentimos kada litro, samtang ang gasolina naman ang magasaka sa 45 tubtub 70 sentimos kada litro. Ginpahag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, nga ginalantaw nila ang amuman nga trend nga ang diesel ang mahimo magnumo sang 20 to 30 sentimos kada litro, samtang ang gasolina magasaka sa 70 tubtub 1.50 kada litro. Ang price adjustment ay anunsyo sa oil companies karon nga adlaw Lunes kag maging epektibo buwas nga adlaw Martes. Sa foreign currency exchange rate ay US dollar 57 pesos kag 23 sentimos, ang Singapore dollar 41 pesos kag 48 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 30 sentimos. Kag sa ato naman balita entertainment, ginanunsyo sang organizers ang Miss Planet International Pageant nga kanselado ng kompetisyon sa Uganda sa maabot nga Nobyembre 19. Sila sa social media page gitpahag nila nga napaslawan ng organizers nga masolusyonan ang mga requirements para mapatuman ang pageant. Nagpangayo na lamang ng organizers ang pasensya bangod sa insidente. Nagdesisyon na lamang sila nga himo ng pageant sa Cambodia sa maabot nga Enero 2023. Madumduman nga nakaligad nga adlaw madamo ang kandidatang nag-anunsyo sa ila pagkadismaya sa pati ang kandidata sa Pilipinas nga si Herlin Budol ang nag-atras man sa among kompetisyon. Samtang maayong balita ini sa aton mga basketball fans. Ginpierde sa Gilas Pilipinas sa ila home court ang Saudi Arabia sa score nga 76-63 sa fifth window sa FIBA World Cup Asian Qualifiers kaina sa kagahon oras diri sa Pilipinas. Nagpanguna sa kadalagan sang Gilas anday RR Pugoy nga may 13 puntos kag 4 ka rebounds, kag CJ Perez nga may 10 ka puntos, 4 ka rebounds, 1 ka assist kag 1 ka steal. Nagduwa naman kung samtang bangod sa kadalagan may 5 na kadaog kag 3 ka pierde ang Gilas sa record. Masunod nga tubangon sang national team ang Jordan kag Lebanon sa bulan sang Pebrero sa masunod nga tuig. Samtang sa pagid mga balita sa patag sa sports, ginkilala nga kampiyon sa 6th Eastern Asia Youth Chess Championship sa Bangkok, Thailand, ang 8 ka tuig nga si Vince Rafael Operiano sang Busak Was Albay. Gintiglawas ni Operiano ang Pilipinas sa international competition nga ginhiwat sa Nobyembre 4 tubtub 13.
Ginapili si Vince nga mag-compete sa international tournament matapos nagdaog sa boys under-9 category sa National Youth and Schools Chess Championships Grand Finals sang September 16 to 23 sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Dako naman ang pasalamat sang iya ginikanan sa mga naghatag sang bulig sila bata sa pihak sang ila nga kapigaduhon. Balita Espesyal! Alright! Energy! Muna iya. Amo na iya kay syempre ilabi na sa mga nag-obrabla sa gobyerno kay boss niya. Boss Grabe niya. pag ng energy nila Grabe Action na niya, boss Boy. siya. Muna ni, ang PNP, boss, nila ipang release na itong ilang bonus. So Bonus. ginutok giniya boss si Action Boy ang mga ano ya? ATM. Yes, Ano. mga ano dara. Mga ATM, ay kaya sa pagi sa ATM na mo. Yeah. Lain sa una yung envelope na ya. Oo. So buong ya, ano na, ATM. ATM na subong. Kag, ti ang empleyado sa gobyerno, mabaton mo na sa ilang half sa ilang bonus. Ibalo kami mid-year bonus na yung mga empleyadong. Ti, according to law, No according to law. ang half sina ihatag mo siya not earlier than November 15, not later than November 30. So subong pa lang preparado na ng papilis, mga payroll na, preparado na. Parado na. Boss, pagka 15, dalaga na tayo. Ibundak na dayon. Ang tabla karon sa alas 12 sang kagawon ka gina-check na. Abi lang tabi sa aton na ano para na. Text na, pubrahan na da payroll, no, ka na dada. Ari na. Alas 12 sang kagawon singgal nag-check na sa mga ATM daw. Wala pa na. Wala pa na. Alas 12 sang kagawon. Boss pa na, kay pamiramahan pa na mo. Pamiramahan pa na, boss mo. Kaya not earlier than November 15, pamiramahan pa na ang mga payroll mo. Ay process pa na siya. Pero may ga-check na gani. Alas 12. Sa mga pulis. Kalay. Sige. Good morning, Action Boy, kay Miss Rona Rihida Travas sa Valladolid. Nami to sang sang suman latik, no? Oo, masarap. Thank you, Gedron. Ako kung siya to nagluto, kay do ka damo sang Sang lubi. Oo, Latik, no? latik. Oo, di ba kayo usually kung ginabakal mo, do ka ara lang na yan sa plastic? Oo, tiyato yan nakasulod gidya sa Taiya ano to yan. guro gidya. Oo. President, isda, good morning. Novi Magapan, Diding Alomianto, good morning, man. Yes. Sige. Okay? So, sige, dri kita sa aton nga balita, Special Action Boy. By the way, happy birthday gali sa akon magulang, si Devi Jean Cabato Ubina. Birthday niya today. Happy birthday and see you soon. Ano yan na si EJ? EJ? Obina eh. Ha? Obina nga itong Obina, to yari Obina. Obina. Kulang E. Ang mga listening mo daw lang ang mga... Kulang E. Oo. Kung isa di mo na sa listening, sa pronunciation, yung mo lang gisa mo. Obina, blambal ko, di ba Obina? Di ba siya sa lakas sa pronunciation Ikaw, mo? bigla sa lapamatian mo. So, bili ka na ng cotton buds. Kay Doc, di na lang. Doc William. Ano? So, siya ito nagluto. Ate. Tingala ko nga kay masarap, malinam nang walang halong etchos. Walang halong etchos. Sige. So, diri kita sa aton balita, Special Action Boy. Blo ka nagapamati, ni Miss Rona, kabisa to sa hospital na admit nga iyabana, nagdalagi siya radyo. Very Sila good. sa Valladolid District Hospital mo. Okay. So, get well soon lang da. Sa mga staff dira sa Valladolid District Hospital, mga nurses, da mga doctors. Good morning dira sa inyo. Good morning. Okay? So, sige, diri kita sa aton balita espesyal. Ini ba lang mga bagay, Action Boy, nga dapat mo ikonsiderar antes ka mag-abroad. Nan. Kay balok Action Boy, damo, nagigamba, subong ma-abroad na lang ko Abi nila hapos ang magsiling ka nga mag-abroad na lang ko. Nan. Damo kasang ikuan, dapat preparado ka. Yes, dapat preparado. Ang amal lang nga preparado ka mag-amuni, preparado ka mag-amuna, preparado ka sa So, amuni. damo ka mga bagay i-consider, Action Boy. Kaya hindi na siya siling ano lang yan mong, diri lang tapos dito ka lang yan sa Panokoy. Pwede ka lang yan masakay lang jeep kag makatuan ka to. Hindi na Kabalik. pwede ka pag ato ka na to, hindi mo to klain din pulit ha. Oo. Hindi na niya siling niya nga Yan na pagkato. kasubo ulit din pulit ha. Oo. Hindi na pwede ha. Tapos pag-abot mo to, be, kay ito syempre may mga pa to daan, racist pa to. Pag-abot mo, tinampa to, be. Pag-abot mo to din, abi mo tata sa kuan ka be, sa New York. O, sa New York, dan yung Sugata panampan. mong kano. Ginto gult keyboard kay mo, gin sulok-sulok kay. Galing kay amo to sila mo. O, gapanakit gisle, no? Sulok-sulok kon kan lamay lang kun ang sulok-sulok mo bakod. Gani.
Pag makabalik ka pa Pilipinas. Amo na gani si Miss J Blackson Boy nga ra sa New York. Siling niya gani ula lagi siya kuno ga subway. Kaya ra da kuno kalabanan sa ano na. Mga subway dang mga nagapanampa lang yung Pilipinas. Ano sila man? Kung hindi kami kung Asian ka bla? Oo. Asian malang ilan na kuan mo kami pa mga Chinese. Oh. Di kung Pilipino ka. Kay labi na akong Chinese, kay ginabaso ani Blackson Sa Boy COVID. ginhalin na sa COVID. Tinglayan na da karon kung Pinoy ka iya nga daw medyo loy chicken ka. Kinakadtan ka ng liputsukan. Ay, Bis na yan, oh. Mga tunto, bro. tunto gidyan. Eh, iba na tuntre. Tun 4 ya, wala pa na. Wala pa nang diskubrihan. Tun 3 pa lang. Sige. Trip lang sa mag-anpor. Wala pa siya nag-anpor. So, Dri kita action boy. Ang una mo gid action boy nga i-consider, or Aryo, don't go abroad if you are not confident. So Sige lang alang ka, bla. Nang alang ka pa imo ya. Bisan ka siguro magtabok lang sa dalan diri sa Bacolod la. Bihara na kadaan niya nga. Lu paano ni magtabok? Nag-practice Hindi ka na magtabok dalan. Di mo pa abroad ka pa. Dito yung daan niya kalapad-lapad. Kulang ka sa confidence. Basi drop lang bla sa immigration. Ba ma-offload ka na bla. Oo. Kay lain-lain ito yung imong ipanghambal. Sala-sala man ni siya. Duway man ni siya sang, So, relax ka gid dapat nakatama. Kanang lang confident ka gid nga maabot ko to ya pagpanampa naman nampa mo ko. Tapos pagambal din si mo nga ano bing nakapaano si mo nga reason nga ma-abroad ka. Sumamba ko yung boot. Mo ka na. Ambot ang ako ni kon woman ng kulbaan ko gani. Ay ano nang imo. Hindi na yung pwede. So dapat confident. Oo. Ang level of confidence mo Tapos kabalo ka gidya kung anong purpose mo nga malakat ka. Malakat ka gid nga sa malakat ka gid ka madto sa New York ka. Nga makadto ka gito mga tao ko tong panampa to bla. Nampaon taman. Kalain ba? So next action boy, don't go abroad if you can't endure and sacrifice. Because Sacrifice, especially kung may bata ka, hindi ka attend sa birthday ng bata mo. Hindi ka attend sa mga achievements ng bata mo, nag-honor da be. At kasubo man action boy sa part mo bilang hindi ka attend sa ginikanan. inyong alumni homecoming. Kung galing ari pa lang po din, hindi ko ka-attend sa mga alumni homecoming. Mas dito ka pa. How much more Hindi ka ma-abroad na pa ko? attend alumni homecoming. Mga yuan ka para sa beer. Ngayon ka pala amot. Ngayuan ka lang amot. Okay? So, next action boy, don't go abroad if you are not strong enough. Oo. Umana bala mga challenges. Bala, ang kasubo, especially ang, literal, kita strong. Strong na rin, wow. Nga kaya mo manampa. Strong enough kag black action boy nga ang homesick mo makaya mo dahil batuan asin ka mo kag na tumawa mo sa homesick. Paano? Homesick ko. So, di na batuan mo action boy, dumali. Basta, daw sa ano ka naging, kumbaga, kung sa ano pa, pulido ka naging sa Pulido desisyon ka. mo. Nan. Hindi ka daw, hindi sila daw strong ka doon ako kalawas. Hindi na yan. Si Hook na yang mo na yan. Basi maba, hindi ka lang papalakton, kaya masalaan ka, basi mo napungol ka to. Wow. So, next action boy, don't go abroad if you are just complaining. Nan, sige reklamo kay mo yan nga. Ay na, naman nga, ako di nga siling ko no, may Snow? Or may snow? Hindi ka na may snow. Balaw ka nga summer ka nagkanto, yung pag snow. Siling nila may snow. Di ko nung pag gusto ko lang yung tayo may experience. Sa lakalay. Nila sa Amerika, ko no, may snow, ko no, daway man di snow, kainit man di. Summer ka nagkanto mo. Di ba? Yes. So, dapat ano ka Winter. Winter ka makanto. Ganto ka winter. Kaya parang ma-experience mo snow nga magpakurog-kurog na sa unuran mo. Pakurog-kurog. So, dapat may... May kalahin mo sa snow, katugnaw gali yan. Balong ka snow. Katapos sa reklamo ba? Di ka reklamador kaya mo. Gusto mo kita snow. Pagabot na mareklamo kay katugnaw. Balong ka nga snow. Tapos pagsakay mo sa mga bus na ay nakalmahan sa plating. Naano lang ninyo man. Di Dallas ba? Kaya Amerikano yan. Kumod kumod. Yan dito yan sa Saturday magkalanaan. Di ano to sa kalanaan. May $1 ang presyo to. Namo na ba yaton turn? Dito yung pag-abot mo ya, sakay kaya sa bus na, nung bus nga dollars, kay Amerikano sa mo.
Kag ano ko action boy, kara pagin ko magbakal pagin balahaw, tapos mabi ng $25, 25 times 50. 25 times mahal din yan, hindi niya kaya ya. Wow, na tayo. Nawag dahil kasi imong pamilya di. Oh. Hindi Actually, talos tanan yung mga Pinoy action boy, especially kung sila bala mag-abroad nga dollar balang kada giyo convert na yan. Oh. Di may nakambal tong Pinoy nga dulaon yun na amo na nga batasan. Oo. Kay Hindi ka kabakal, hindi ka kabakal kung sige ka suma. Tilain na to yung Tapos tadayon ito mag sa Pilipinas kay mama, ya budlay mo sa Amerika nga dayaw. Dollars man digali ang presyo di. Di kay Amerika ganin. wala kayang balo. Ano na yun? Talaga lang mo na sa magpiso na kay Oh. Amerika na yan. Correct. So, next action boy, don't go abroad if you can't eat your pride. Ay, correct. Kay Hindi kung ko diriya ba, si mga kuhan ka di blan, nurse ka di, o doktor ka diya. Oo. So pag-abot to nag-waiter ka lang to yung blan. Gani, oo. Bigya. Meron na muna yan mong. Kung di ka di ka bligya ka lang to yung kaldero. Diro dyan. Kaya to na to sa una, sinong artista sa una, di gani man. Nga, si kuhan blan, banda blan ni Nobel Rama. Si nag-ngalan naman. Basta ano ang apelido, gani niya, Gutierrez bla. Oo. Eddie. Oo. Eddie Gutierrez. Bligya kaldero na to kuno sa una sa Amerika. Ay, bongga. Pero hindi ba sila nga daw galibot kaya Basi, in fairness, amo na nakaano sa ila, nakapadamo kwarta. So, hindi kaya kinanglan kung hindi kaya mag-expect nga pag kung doktor ka, di pa, abot mo doktor ka man to. O nang kung engineer ka, di pa, abot mo engineer ka man to. Basi ba kung pampboy ka to sa gasolinahan? Tunlon mo yung pride mo ya. Oo. Especially nga may racism nga daan to. May correct. discrimination to. Oo. Tapos, ang educational system, dari kang dito, lulain, gidasyon boy. Meron to, diya nga, doktor diya. Doktor siya mong pag-abot niya sa Go Action Boy, kapag limpyo siya CR. Janitor. Oo, At least may janitor siya. gyapon. Pero, gini mo yaga, samtang siya balaga, obras ang janitor da. Gaano siya ga eskwela nga para bala makapasar siya sa iya ka US nga standard. Sang medical Correct ko. Meron to kani nga dentist, di pag-abuto assistant lang to siya ya. Assistant lang to siya sang dentist sa Saudi, bala mo? May mga kilala kung mga amo na. Pero na lang ng doktor kag magpabot mo to janitor ka, at least may tor gyapon. Correct. Kalang yung boy. Yeah, turo man ko di gyapon. Dutay lang di prinsa. Ay, tito, tika musta ka na dati? Tour gyapon na. Tour gyapon na. Yaya mo magyapon yan, no? Magyapon, dutay lang di prinsa. Or pwede man conductor. Nga kung ko da, doktor dyan, itor ko dito, itor mo gyapon. Siling ko gin. Dutay di prinsa. May araw ko na kilala, city health officer. Pag-abot to, nurse ang iyang, kwan. Ano lang sa iyang educational. Nurse na sa dito. Ang ginaya, kinalang tunlon mo ng pride mo. Huwag mo na sa nagpatambok. Kapula lang baba mo na. Swallow your pride, it doesn't make you fat. Yeah. Na. At least naga-follow kasi mo dreams. Follow kasi mo dreams. Ito talang dream mo man naman ka-abroad ka mo. May kanta na gani, follow your dreams. To dream, the impossible dream. Sabad. So, next action boy, don't go abroad if you don't know how to approach. Kinanglan mo especially baguhanon ka, hindi ka katultol. Nahuya ka mag-approach. Nahuya ka mamangkot. Kung di talang ka, kung di ginlakat mo papuli, subayo, ay anon mo na lang. Ara malang gali sa piyak gali ang imo, kaladtuan, naglibot-libot ka pa to, iya ka, katultol. Amo na dan kalabanan, no? Araw malang gali sa piyak, balaw. Kaya importante, pag don't go to abroad, especially sa US, kung di ka balo mag-English. Ay, makain na muna. Di ba, bebe, matong ka to, be, kung di ka balo mag-English. Matulog. Or, other, kung di ka balo mag-English, pwede ka kalakat, no? Pero dala ka interpreter. Ay, kalain. Nakanto ka man to, kaya may ubrak, dala ka pa interpreter. Di ka balo mag-English. Bisan English, kinamatis lang. Galing kita din sa Pilipinas, dahil di tayo problema eh. Kaya daw kita din sa Pilipinas, bisan paano yung maka-English kita yan mo. Oo, bisan ano lang na dayang... Kita mo yara pa, tanay English is good, but we need cash. Na. Ang English. Kasabad. Meron, pag nagkaliya nga sa jeep ya, di ba, barya lang po sa umaga. At meron yung sikad, coins lang po sa morning. Coins lang po sa morning. Millennial na na yan. At least may English. Coins lang po sa morning. Coins lang po sa morning. At least kay English ha. Maintindihan na siyang kano. Correct. Oo, maintindihan na tayong kano. Yeah. Hindi hindi maging maglayo ay mga kano. Pero tingalahan ko bala, amo nang tingalahan ko mo. Magkadto ka sa Amerika, dapat English ka gid.
Oo, no? Nga, Pero sila ganun magkadto diya. kita gyapon gi Wala mo adjust. kita magyapon ka adjust sa ila. Sila hindi man sila mag-Ilonggo, hindi man sila mag-Tagalog. Na. Kadto di sila ya, may English man sila, may English man tayo. Oh. Tukon kita to magkadto ya, hindi ka to nila mabalda ka to ya kung maglunggo ka to. Oh, tapos may ma-comment di ka Action Boy masabat sa aton. Kaya ang English is international language. Ah, muna. May ma-comment na Action Boy. Nangkot na ko nga kung kita yung adjust dito, sila hindi mag-adjust makabot di. Gani. Ngay guro dito din pasulod mga Amerikano, hindi ka mo Tagalog guys. I-propose mag-konseha kayo sa bago mo na. I-propose mo na to sa Hindi na, ya. SP sa bago. Dapat sa congressman ka na iya o senador. Hindi sa ano lang yan, sa SP, sa bago Dahil sa- niya. Dahil yan sa inyo yan. Muna. Oo. Tapos mamba sila, ay boy, pauway ka ng guro dahil. Mo yaman. Sige. Okay, so amo na siya Action Kung di Boy. ka preparado sang subo ang homesickness. Oo, na. so mo na gani ang di Kung di mo ka mabear preparado. ang sadness. Kung di ka preparado. Kag hindi ka sure why you're going abroad. Laway man na iya kada hapon iya tulo-tulo luha mo to kay nasubuan ka. Oo, kaya kung mag-abroad ka daan Action Boy, dapat prepared ka physically, emotionally, tanan-tanan yung mga Spiritually, tanan financially. financially, tanan na, no? Ah. Sige. Remya datuon suson morning dressing. Mga ka-action yung mamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline o puti Action Art tayo hupon. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel ka ba? Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Radio.